City Mayor Jerry Treñas ginalantaw nga dako ang risgo kung dayunon ang pagbalik sang klase sa Agosto. Pagpadasig sang internet connection para sa online klase sa mga estudyante. Plano nga talakayon upod ang internet service providers. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagapati si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga dako ang risgo nga malatnan sang COVID-19 ang mga kabataan kung dayunon ang pagpabalik sa mga estudyante sa mga eskwelahan. Una na nga ginanunsyo sang Department of Education ang pagbukas sang klase sa Agosto. Wala sang kasiguraduhan nga hindi paghukson sa mga bata ang ila face mask. Gani suno sa alkalde, normal sa mga ginikanan nga makabatsyag sang kahadlok kung paeskwelahon gid ang mga kabataan, ilabi na nga yara sa gihapon ang virus. You are inviting disaster. Kung magsige ka klase, kung ang mga parents sabihin nga daw natulbaan niya, para sa akin, they have every reason to be afraid. Nagaplano man ang alkalde nga istoryahon ng mga internet service providers agud mapadasig ang internet connection para sa mga online classes nga ginapatigayon. Ang ginapush kagin ang pag-improve ng aton nga connectivity. Okay, gusto ko nga kung may ara na klase, may internet, hindi mas maayo pa rin. It will be safer for our children. Handa naman ang syudad sa tion nga may local transmission sa mga eskwelahan. Protocol nga i-lockdown gilayon ang buluthuan kag magpatigayon sang contact tracing. Samtang hindi man pabor si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagpabalik sang klase sa Agosto. If everybody man, why man biyaan, no? If everybody will be told to not to go to school this year, no? And let's start next year. For me, one year rest is not so bad. But at least it's safer. So hopefully by then, may mga vaccine na, may ara na cure. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.